Malinong, mga indigenous people kung sa diin ginatawag sila nga tribo tumando. Ang tribo na makabuhi kaagi sila pangtanaan sa pamaagi sa pagbaligya sa isda, prutas, seashells, kag mga upan. Pangabuhian nga nagahatag sa ila sa pinansyal para makapadayon sa adlaw-adlaw nila nga pagpangabuhi. Apang isa ka malinong nga simple kang pagpangabuhi, ginlangkag sa pag-abot sa mga pirata. Handong sa mga pirata nga sa kukod kag ang kuno ng tanan nga nakita nila, ilabinagid ang panangabuian sa tribo tumando. Pag-angkon nga wala sa lugar nga nagatuga sa pag-inamo kag pagtublang sa pangabuhi sa tribo. Apang ang ini nga pag-angkon, wala gintugutan sa tribo. Ini nga pagpangalabag nagtuba sa ginamo. Malawig ang tiyon nga nagtiyog ang amuni nga sitwasyon sa tumando. Ipakilala sa ila ang patron nga si Señor Santo Niño para manging gabay sa ila kahintangan. Nalibutan sa paghugpong kag sa pag-isa ang tagsa-tagsa. Sa sini makasiling ang tanan nga giniisa sa Señor Santo Niño ang pangunahong Señor Santo Niño. Performer number 11, Kapiyot para sa Barangay Singcang Ego. Thank you.
Diba? Diba? Diba?